Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyo News Team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Huwebes, Oktubre 15, tuig 2020. Ako ang inyong atag Balita Aksyon, Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal. Mas sobra 8 milyones nga balor sa illegal nga droga ginsunog sang PRO 6 kag PDEA 6 sa Subo nga hapon. 192,000 na ka mga pumuluyo nakarehistro sa backtrack system sang Bacolod. Sa balita national, Philippine Red Cross ginuntat ang COVID-19 test nga gina-charge sa PhilHealth. PNP Chief Cascolan ginadusong pagbalik sang bulang nga may 30% ang audience sa Pilipinas. Sa balita international, Presidente sang Kyrgyzstan nag-resign subong adlaw. Sa sports balita, GAB nagrekomendar nga ibalik ang professional license ni Calvin Abueva. Kag sa aton man showbiz balita, KZ kag TJ Monterde nagapati nga insakto ang ila desisyon nga magpakasal bisan nga mayara sang pandemic. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options.
So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at Una sa aksyon! Action Radio Philippine Standard Time alas 6:08 kagkaron sa detalye na sang mga balita lokal. Ginsunog sang PDEA Regional Office 6 kag Police Regional Office 6 sang masobra 8 milyones pesos nga balor sa ilegal nga droga sa Gigato Abasha Funeral Homes and Crematory Incorporated sa may Coastal Road, Haro, syudad sang Iloilo, subong adlaw Huwebes. Suno kay PDEA 6 Public Information Officer She Tanalion ang pagsunog sang ilegal nga droga ang bilang pagsunod sa direktiba ni Presidente Rodrigo Duterte kag sanglayi. Ang mga droga ang ginsunog pag sa thermal decomposition o kun thermolysis. Pagpahayag ni Tanalion, ang mga illegal nga droga na recover sa mga drug operations sang PDEA kag Philippine National Police kag may mando man nga gikan sa korte nga gilayon nga sunugon. Acting destruction, no? Some confiscated drug evidence natin recovered from anti-drug operations. In fact, last year, we also conducted destruction through thermal burning. Around 8 million man to ang worth sang mga drugs na we have destroyed. Dapat yan si PDEA Regional 6 PIO She Tanalion. Sa iban nga balita lokal, naglamot na sa kapin 192 ka mga bakulod noon o kung residente kag 4,500 ka mga establishmento nakaparehistro sa backtrack system sang syudad. Suno kay liga ng mga barangay president kag Councilor Lady Gles Gonzales, padayon man ang pagbulik sang barangay sa mga luyag magparehistro sa backtrack system agud makakuha sang ilang QR code. Suno kay Gonzales, kung makita na sang komitiba nga handa ng pagpatuman sang backtrack system, kalabanan sa mga pumuloy ang nakaparehistro na kag wala na sang problema sa server, gilayo nila nga ipatuman ang City Ordinance 941. Meron nakita 192,000 citizens na nakaparegister sa ato na backtrack, kag meron nakita 4,500 establishment na nakaparegister man, no? Sa ato na offline registration, ongoing ang ato na pag-orient sa barangay. Dapat yan si Liga ng mga Barangay President Lady Gles Gonzales. Kapin 150 ka mga residentes ng Hinubaan ang natira ng magapauli sa Banwa. Suno kay Mayor Ernesto Estrao, ini nga mga persona ang magahalin sa may Cebu, Manila, Zamboanga, Masbate kag Cagayan. Kalabanan sa ilang mga katapos ang Philippine Coast Guard nang nagtapos na sang ilang training. Suno sa alkalde, hindi man magtingog pa uli ang 150, kundi sila ang gin-schedule agud makomodar sang maayos sa mga quarantine facilities. Gin pa siguro man ni Estrao ngay paidalom sa gihapon sa health protocol ang mga returning residents pagkuhaan sang RT-PCR test. Sadong Merkules sa kon kahapon nga adlaw gen report sang alkalde nga hilway na sa COVID-19 ng ilang Banwa matapos nga naka-recover ang kabugusan nga 39 ka mga nag-positibo sa virus. Tungod kay damo naman kita nga mga palabuton nga mga Elisay coming from different provinces. At yung ari subon nakabook din sa akon daw lapit na siya 150 naman ka Hinubanon nga nakatapos na sa train sa Coast Guard mga police lati. Nabadyan si Hinubaan Mayor Ernesto Estrao. Ginapreparar na sa Criminal Investigation and Detection Group Bacolod City Field Unit ang kaso nga large-scale estafa batok sa mag-living partner nga Sunday Rose Ana Castro Verde ag Anthony Obera sang San Benito Barangay Sumag, syudad sa Bacolod. Suno kay Police Chief Master Sergeant Ramiro Gocotano ang pamuno sang CIDG Bacolod. Ginabulo banta 4 milyones ka pesos ang nakuha sang mag-living partner gikan sa 37 ka mga tagreklamo. Suno kay Gocotano ang mga nagkalabiktima sang cigarette scam lunsay mga residente sa taga Barangay Handumanan, Pahanokoy kag Barangay Subag diri sa Bacolod. Samtang may mga tagreklamo man gikan sa mga syudad sang Bago. Pungod nga padulungan ni Gocotano Sanday Castro Verde kag Obera sa Barangay Sumag apang wala nang mga ini sa ila nga puloy-an. Mga total po sir, more or less 4 million. Actually, may edisyon na mga complainant pumunta dito. Yung 37, ito yung sumatotal mo na, hindi pa kasali yung iba na hindi pa nakabalik. So,
siguro mga 50 yata ito sir, 37 pala ito nakakomply sa mga instruction ko para sa karagdagan visa ng mga makukuha nila. Dapat yan si CIDG Bacolod Head Police Chief Master Sergeant Ramiro Gocotano. Gain kumpirmahan ni Bacolod City Fire Marshal Chief Inspector Publio Boboy Plotenya nga naghatag ng panguluhan sang BFP National sang portion sang duta nga magaserbing nga right of way sang pila ka mga pumuloy sang Purok Fire Barangay 8 Syudad sa Bacolod. Suno kay Plotenya nagdesisyon ang ilang ahensya nga maghatag matapos naghatag man sang portion sang duta nga yala nga magaserbi man bilang right of way sa mga residente. Kung madumduman nga sang tinalikdan nga bulan nagpatigayon sang rally protesta ang pila ka mga residente sang Purok Fire matapos gain padiran sang contractor ang mga lagyan bangod na lakip ini sa kontrata. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time alas 6:14 DTX 500 capsule mga ka-action. And good evening sa mga ka-action namon nga nag-monitor via Facebook Live sa Action Radio Bacolod. Kamusta ka mo dira mga ka-action diri sa may syudad? Walang dugay nagtahaw ang pag-ulan diri sa may Bacolod City. Kabay pa nga safe kamo karon kun diin man kamo nga naga-monitor sa aton sini nga pagpangalagad karon nga Thursday night. So every Thursday ako gilamang inyo sini nga makaupod kag buwas nga adlaw si Action naman ang inyo sini nga makaupod sa evening newscast. Good evening lang kay Ma'am Heaven, si Martin Aliling, bagan ng gabi po, salamat. Si Linden Navarrete, good evening Action Dale, kag sa taga Palamati, God bless. Thank you. Si Ma'am Yvonne Bashar, good evening Action Sir Dale, Dan Sharing, salamat gid. Si MG Pio Dongko, good evening Sir Dale Salazar and Bacolod City. Ara naman si Ma'am Liza Joy Ilon Amoroso nga nag-celebrate sa iyang birthday kahapon, no? Stay safe kita Ma'am Liza. Si Sir Alex Monteza, mayong gabi Sir Dale, Ma'am Ann, matamis nga mga yuhom sa maulanon nga kagabihon. Padayon, salamat Sir Alex. Si Sir Aldrin Diamante, good evening Action Dale Salazar, monitor lang ko sa program mo, pa-shout out ko sa MDRRMO Don Salvador Benedicto Fire Station. Sige mga sirs, kamusta ka mo dira? And mayong gabi dira sa inyo, no, sa team sang MDRRMO Don Salvador Benedicto Fire Station. Salamat. Si Sir Alex Monteza, si Ma'am Olive Prado Gargaritano, si Virginia San Antonio Olapinda. Good evening Sir Dale or Action Dale. Watching live from Celine Homes. Keep safe both of you Action Dale, kag Action Ann, and God bless. Si Ma'am Evelyn Pomoseno, mayong gabi Action Dale. Keep safe everyone. Salamat gid sa mga nag-monitor karon nga Thursday night sa aton sining nga pangalagad. Padayon lang sa pag-comment down sa inyo sining nga mga greetings mga ka-action. And by the way, ang Action Radio Bacolod sa karada may nasang duwa ka mga promo, no? Kung luyag mo may baluan, i-search na lang ang Action Radio Bacolod Facebook page kay nakapin dira ang aton sining nga mga promo mga ka-action. Ang mga prices tiyan mo na libre nga mga gadget kag cellphone to those mga deserving students, no, sa Bacolod kag Negros Occidental, kag mayra man sang 500 pesos nga cash. So i-check ang Action Radio Bacolod Facebook page para sa mechanics sa aton sining promo. Magabalik kita dugay-dugay standby para sa mga balita nasyonal.
na ikaw na ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo Nasa aksyon! Lasay sa 20 Action Radio Philippine Standard Time ang kagkaroon sa detalye na sang balita nasyonal. Inanunsyo sang Philippine Red Cross o kon PRC nga naguntat sila sa pagpatigayon sang COVID-19 test nga gina-charge sa PhilHealth. Bangod wala pa na settle sang ahensya ang ilalagataas nga balanse. Sa statement sang PRC, epektibo kahapon nga adlaw Oktubre 14, naguntat na sila sa pagpatigayon sang test nga gina-charge sa PhilHealth. Ang PRC ang hindi na magbaton sang specimen para sa COVID-19 testing sang OFWs mga nagabot sa airport kag seaport. Ang mga tao nga nagakadto sa mega swabbing facilities pagi sa LGUs, frontline health kag government workers kag iban pa nga nalakip sa expanded testing guidelines sang DOH. Sunod sa PRC, magapabilin ang pagpauntat sang test tubtob nga bayaran sang PhilHealth. Ang ila overdue balance nga 930,993,000. Ang PRC ang una nga nagsulod sa ka agreement upod ang PhilHealth nga mag-reimburse sa PRC sa pagpatigayon sang priority test nga ginapangabay sang nagkalain-lain nga ahensya sang gobyerno. Samtang ginaduso ni Senador Lito Lapid nga wala dapat sang expiration date ang mga wala mausar nga internet data. Si Lapid ang nag-file sang Senate Bill number 1880 sa tuyo nga ma-institutionalize ang rollover data scheme sa tanan nga internet service providers o kon ISPs. Ginpathag sa senador nga paagi sini ang wala mausar nga data gikan sa internet data packages o kon promos ang hindi mag-expire kundi ma-carry over sa masunod nga mga binulan tubtob sa katapusan sang tuig. Suno kay Lapid, kung may nabilin pang wala mausar nga data allocation sa katapusan sang tuig, ini ang iga-convert sa rebates kag pwede mausar para sa future subscriptions. Say down sa proposed bill, tanan nga ISPs ang ginamanduan nga ipatuman ang rollover data system para silang subscribers. Nasad man sa hagna ang penalidad nga tubtob 1 milyon ka pesos batok sa mga non-compliant nga ISPs kag pag-revoke sa ila lisensya kag prangkisa para sa mga repeat offenders.
Ginrekomendara ni PNP Chief Camilo Cascolan kay DILG Secretary Eduardo Anyo nga tugutan ang pag-operar sang bulangan nga may 30% nga audiensa. Si Cascolan ang nagbisita sa Police Regional Office 6 sa subong adlaw kag nagpalayag nga iya ginaduso ang pagbalik sang bulang para sa palangabuyan sa may involvado sa sining operasyon. Kung madumduman, unang nasado ang ginpahag ni Presidential Spokesman Harry Roque na wala pa ginatugutan ang bulang sa Pilipinas live man o kon online. Nasad sa Omnibus Guidelines sa pagpatuman sang quarantine nga ginadilian ang pag-operate sang bulangan. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 24 Action Radio Philippine Standard Time. Detalye sang balita international, sports, ag entertainment. Pagkatapos, gid lamang sini. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Patayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsag ang mga kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig nga nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton, mga balita may dala inspirasyon. Action Radio, bakulod man sa gihapon. Padayon Action Radio. Lasay sa Media Action Radio Philippine Standard Time kagkaron sa litali na sang Balita International. Nag-resign si Kyrgyzstan President Surunbay Jeenbekov subong adlaw Webes, Oktubre 15 matapos ang pila ka semana nga nagapanawagan sa iyang magpanaog sa pwesto. Suno sa presidente, luyag niya nga tapuson ang crisis tugas ang disputed parliamentary elections subong bulan sang Oktubre. Ang pungsod ginahamtang sa borders sa China may 6.5 million ka mga tawo. Nag-umpisang kinagamon sa Oktubre 4 nga eleksyon sang na-sweep ang piniliay sang pro-government parties. Sunod sa oposisyon ang eleksyon ang may bakla na isang boto kag iban pa nga irregularidad. Una sa balita, una sa aksyon. Sa sports balita, ginrekomenda sang Games and Amusements Board o CONGAB nga ibalik ang professional license ni Calvin Abueva matapos na kompleto sang Phoenix Forward ang requirements sang ahensya. Ginanunsyo ni GAB Chairman Bahamitra nga nagsapol iniliwat kay Abueva. Si Abueva nga anay national team mainstay ang ginsuspend sang PBA. Pumalin Hunyo tuwag 2019 bangon sa pila ka on-court incidents nga nagresulta sa pagka-eject sinisi sa kahampang batok sa TNT. Si Abueva ang nagtambong sang seminar angot sa Code of Conduct sang Ethics para sa mga professional athletes nagligad nga Oktubre 6 sa 8 kag 14. Suno sa GAB, base sa testimonya ni Phoenix interim head coach Topex Robinson kag team manager Paulo Bugia, mayara sang significant transformation kay Abueva umpisa nga ini ang ginsuspenda. Si Abueva ang kilala nga Rookie of the Year sang 2013 kag Best Player of the Conference sang 2016 PBA Commissioner's Cup kag isa ka 7-time All-Star. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa showbiz balita nagapati ang newlyweds nga Sunday KZ tandingan kag TJ Monterde. Ngayon sakto ang ila desisyon nga magpakasal pesar nga may COVID-19 pandemic. Sa unang nga tion gintalakay sang mag-asawang ilang kasal nagligad nga Agosto 28 sa Batangas. Suno kay KZ wala sang kasiguraduhan kung sano matapos ang pandemic kag sano magbalik sa normal ang tanan. Kag nakabaton man sila sang blessing sila ginikanan bisan wala sila physically nang tambong sa kasala. Plano sa mag-asawa ang dako nga wedding reception sa masulod nga tuig kung magmaayo na ang sitwasyon. Sunod sa duwa ka singer wala pa sila sang plano nga magka-baby.
Sinalikdan nga si Manas ang ginsorpresa ni KZ kag DJ ang ilang mga fans kag followers sang ilagin Bulgara nga kasado na sila paagi sa isa ka music video. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 33 sa Action Radio Philippine Standard Time, hinyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Webes, Oktubre 15, tuig 2020. Sa luwat ako ang inyong atag balita Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.